Arestado ang soldado matapos ginreklamo sang iya ka live-in partner sa pagpanakit kag nakuhaan sang armas luthang sa sulod sang ila balay sa syudad sang Pasig. Ginkilala ang naaresto nga si alias Boy, isa ka soldado kag ang biktima nga si alias Girl, lunsay residente sang barangay Magdungaw. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarete, hepe sang Pasig City Police Station, ginpahayag sini nga nagpangayo sang bulig si alias Girl sa kapulisan matapos ini ginsakit ni alias Boy nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon sa tong Pebrero 1 alas 11:30 sang gabi. Pag-abot sa lugar suno kay Clarete, may resistance pa nga natabo sa suspect kag dutayan lang sini nga kuhaon ng iya 45 nga armas luthang nga yara nakabutang sa bangko sa sulod sang iya balay. Apang natigayon naman na aresto sang kapulisan si alias Boy kag nahibaluan man nga kulang sa dokumento ang pusil sang suspect kag indi man ini ang iya nga issued firearm. Sa karon nakahunong na sa Pasig City Police Station ang suspect kag natalana nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kunang illegal possession of firearms. Nakadepende naman suno kay Clarete nga kung pasakaan ni alias Girl ang iya nga live-in partner sang kaso nga violence against women and children o kon VAUSI. Samtang ginatag naman ni Clarete nga hindi mahambal nga bayulasyon sa COMELEC gun ban ang natabo. Ang insidente natabo sa February 1 around 11:30. Hindi man kid siya necessary di mahambal naton nga violation sa gun ban kay ang incident nag-arise sa conflict nila nga mag live-in partner. So happen na ang iyang live-in partner nag-ask for a police assistance. Sir, anong rason nga nangayo assistance ang iya nga live-in partner? Accordingly and allegedly, according sa information, ginasakit siya sang sining person. Live diri sa syudad sang Pasig, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.